to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Mayong gabi naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan na aksyon na Firing Line. Karon nga Miyerkules sa Mayo 25 tuig 2022. Action Firing Line. Kumusta naman kamo masuki namon nga matag palamati nga nagatutok na karon nga gabi. Hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online nga nagaupod na sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Welcome to the show. Tubtob kita sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Kag standby kamo dugay-dugay ha sa mga detalye. Kag sumungman pambukas naton nga mga balita kag informasyon. Inatanan aton pagatutukan. Action Firing Line. Pero antes ang pilag ka mga headline naton unahon tanay pagtsakyar sa lakat sang panahon importante ini yaring latest nga weather advisory gikan sa Provincial Disaster Management Program Division. Let's have action gani Republika. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Action gan mayong gabi please kamin. O, mayong gabi, Action Art, sa atong mga listeners, mayong gabi. Isyos. Ari, lakat sa atong tsimpo, sining gabi, no? Miyerkules kita karon Mayo 25 tuig 2022. Naga-influensya sa kapungsuran, Intertropical Convergence Zone, o kon ITCC ni, naga-apekto sa nabagatnan nga bahin o kon southern section sang Mindanao, lakip na ang Davao region. Ay dulot yan ng magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob nga tuga ini sa ITCC. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod, lakip na ang Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Generally fair weather kita, may pag-uum-guum lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala man ni siya naligwin nga mga pagulan o kon pag panaguob nga tuga ini sang localized thunderstorms. Ang iban nga bahin sang aton kapungsuran, lakip na ang Western Seaboard sang Kabisayan, nagpabilin nga hari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan east to southeast. Kag kalmado nga aton baybayon hari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. May normal kita nga wave height 0.6 hasta 2.1 metros ang atong astronomical type. Alas 5:43 sining hapon ang tao 0.9 metro ang kadalumon magabalo sa unas alas 12:04 karon sa tungang gabi 0.69 o 0.7 metro ang kanabagon kag alas 6:05 sining hapon nagtunod si haring adlaw alas 5:24 buwas sa aga mabukang liwayway o kung mabutlak siya sa sidlangan sa buwas sa aga. Okay. Kagari kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kung 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So manilakat sa ato ng timpo sining gabi aksesyon art no. Okay. Si Vulcan Kanlaon. Si Vulcan Kanlaon aring parameter siya pulo ka tayog ni volcanic quake no. Sa iya palibot may ginbuga ini siya nga kasarangan nga white sim leading plume kon puti nga so no sa timbuk nga 200 meters ang katason nagkulap ini sa direksyon na minha nakatungdan nga direksyon
ang iyang ground deformation slightly inflated yapon kagamay nga pagubag sa iyang abaga. 151 toneladas ang asopre o kon flux ang sulfur dioxide ang takos sang aton volcanologist, no. Dason ang 4 kilometer permanent danger zone nagapabilin sa gihapon nga Okay. gina-enforcer sang aton mga otoridad para sa aton mga mga stakeholders, general public ag trekkers nga hindi pwede mapasakaan. Nagapabilin sa gihapon ang risgo. Alert level 1 si Bulkan Kanlaon. Okay. Kag sa earthquake information, way kita may nakita di nga nagtayog sa Negros Occidental Very o good. Negros Oriental, no? So, amo ni ang lakat sa aton monitoring alert and warning system. Aha. At, no? May gatik siya sa akon, yung mga kutabi siya akson gani sa forecast niya sa Miami Heat. Sino ko ano ni basketball na iya? Miami Heat. Kaging kwentro Ang sa puta, Miami way Heat. ko kabala. Kagpan ko no buwas. Lingko sa weather na iya siya akson gani. Gapusta ni siya siguro sa basketball. Nga pating basketball, ipa-forecast siya si mo. Base base Ah. galing kay hindi man ko yung maka-NBA mo. Hindi man kay? PBA lang ko daw, ay ko interest sa NBA. PBA Hindi lang man ko. Kita yung una mga player no? Sa PBA. Oo. Iya, pwede pa tayo. Pwede pa ta. Sa Pwede maka-intra. ka. Oo, Ang pwede mga ka. waterboy guro kay do hindi takadlagan mayo ni. Payo kay sa palibot sa Negros Occidental may mga pag-ulan kitang recorded today action gun. Ang batasan niya mo ni taas ang atmospheric pressure takon aga. Gani? Dason maka-trigger ni siya o kung maka-induce ni siya localized thunderstorms, no? Dason mga alas 2, alas 3 visibly makita naton ang galom sa nasidlangan, nagagarhom ng aton kalangitan kag iulan niya pagkahapon. Amo ni karabanan batasan niya kunari na ta sa southwest monsoon Aha. action. At Kay perti ka init kun aga hasta sa udto hasta sa alas 2, alas 3 pagkagabi naman hasta kagahon perti kabugnaw ka temperatura. nagaagaw. Kalabanan ni ITCC na siya. Mm. Halin man ni sa frontal system sa gihapon nagakulay ang cold dry air kag warm moist air. Okay. Damo galom. Mhm. Dason ti nagabaylong direksyon sa hangin southwest na halin sa easterlies, no. Okay. So amo na ni signos nga tigululan na naton. Aha. Action gun, salamat gid sa Sige. time. Maayong gabi. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Makapinagusto na. Amo nang una naton nga headline karon nga gabi. Makapinagusto bangod nga ginkakasnan ni Mayor Evilio Bing Leonardia ang pagpatuman sang ginatawag nga curfew ordinance. Ang ordinansa nga mo ini ang patigayon naga-implementar nga dapat magpabilin ang Bacolod sadto sa ginatawag naton nga curfew hour nga hindi pwede magagwa ang publiko maglapaw sa amo to nga takna ti subong kakas na libre ng tanan nga magwa magabuhi na naman o kunang nightlife sa Bacolod. Action firing line. Na ano ini nga may galupad iada nga nagaputi nga nagakato sa akon, hindi ni siya yan dinggi. Sa kadamo sa suludlan, masyot siya sa baba ako ba? Action firing line. Kita nyo sa live nga naglihay ako kay kalupad ka dito nagalin sa lapit sa kamera masintro siya sa so target niya imo niya nga target ang akon ariyo tanam na yan daw suludo kadamo Action firing line. ay sorry gid no nanon tabo ni sila galinupad sila ga-enjoy sila guro kay why na curfew makulod ay Action firing line. Te medyo halong kita gihapon ang paglantaw naton sa pagkakasang curfew ni Mayor Bing Leonardia hindi lang ni makabenepisyo para iya sa mga negosyante. Nagalakip man sa mga driver sang mga dipasahi nga salakyan nga mahimo maga-extend man ang ila nga pagbiyahe. Ti kundamo nagalinagaw kang magkapinagusto na ti siyempre mangita gina sa salakyan kung way kaugalingon nga salakyan. Action firing line. Mga taxi driver nga nagabiyahe man, pinong question di,
after nga ginkakas na ining implementation sang curfew ordinance. No, ginkakas na ini ni Mayor Bing Lonadia paagi sa executive order nga ginpapanaog niya today, tilain sinisiling ko magpasaka naman isang renta, no, ang arkila sa salakyan ang mga operator. Action firing line. Ditoon nga medyo magkaligwa ng mga driver, pero kung nag-increase naman, pasakaan naman liwat, otro na naman nga lulukduhon sang driver ang pagtaas sa arkila o kung renta sa taxi, that is another story. Action firing line. Imbis makaganansya, basi kon manabunan pa. Amo na ang problema kay ti pagkalapa walas 12 siling ko sino pa ni abi magkalakalalagaw kapin mga do kapuraot sang sitwasyon subong. Action firing line. Pero i-check talang nagkaroon dugay-dugay diri sa o diri sa syudad sa Bacolod. Kung bala nano ang mga advisory sang aton nga mga otoridad right after nga ining pagkakas sang curfew agin patuman na paagi kay Mayor Bing Lonadia, no? Tinano ang mga panugyan sa pila ka mga departamento kag mga opisyales sa Bacolod. Take note nga may ara gyapon COVID-19 kay basi kon salig-salig kumpiyansa kamo ya. Nga after nga ginkakas na ini pinagusto kamo dagag pinadayaw kamo nga way nagasuluksok sang face mask. Action firing line. Ang mga social distancing ambot tingala ko gani nano matabo siniya sa tong team balanga gintukod diri sang una kundi linibutay di sang una sinawa nagapang saway mo kapin pagin ang task force disiplina tiway naman ton task force subong duway nagin man naga tiyog kag kunlan tawon mo yang social distancing during the campaign gani way ginsunod ayan pa subong nga nagalog pagid kang nagnubo ang kaso di sa Bacolod. Action firing line. I-check karon tara kag balikan tara karon dugay-dugay mga kaaksyon ano pagid ang madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Kuan taman reaksyon na nagkalain-lain nga mga sektor ang ila expectation right after nga ari na naproklamar na ang duha ka mga matag-as nga opisyal sang pungsod Pilipinas. Si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., si BBM, as the next President of the Republic of the Philippines, ginproklamar na sini nga hapon. Action firing line. Amo man ang iya katandem nga si Sara Duterte Carpio as the Vice President-elect sang pungsod Pilipinas. Magapumpisa na sila nga magapungko comes June 30 sang udto bilang duha ka mga matag-as nga opisyal sang pungsod. Action firing line. At least naplastan na no atong mga questions kag ang mga worry nga ti may ara kuno sang do hindi pa ya magkabaton sa nangin outcome sang resulta sa eleksyon. May sunod naman nga eleksyon, hulat naman kamoda sang anom katuig kag magpreparar tudo. Daw sang inyo sining strategiya kag kampanya kag manok nyo nga pwede magapapili sa mataas nga posisyon. Action firing line. Pero tinanog gina-expect diri sa naglain-lain nga mga sektor sa pag-umpisa na sang Marcos Carpio tandem dito sa national as President and Vice President. Action firing line. Ano pagid, no, ang mga istoryanta karon iyang gabi, mga update man karon gikan sa provincial capital with action Marlon Hinovia. Kay ang balita sa provincial capital, i-check ta lang ni karon na ang mga campaign man nga ginahimo no sang probinsya kaina si Dr. Ernel Tumimbang na interview naton sa Action Hotline ti ang focus nila subong hinigarano no kay ang cases ng dengue do mo nang worry ginila dira sa hinigaran. Action firing line. Mayor na DRCO, sir, kumusta na da? Nanong imo instruction sa Municipal Health Office sang hinigaran to address kag timprano pa nga pag-away kontra lamok. Action firing line. Kaya ang lamok nga mo ang nagadala sang dengue virus amo ning dapat gid nga bantayan. No, kay kabudlay
No, may ara man lamok tuod nga ante siya kakadton matiyog-tiyog piya ka maghunis dulunggan mo. Oh, pero may ara lamok nga mahipos nga gulpiada na lang magkutot sa panit mo. Tikon carrier o kung nagadala ina sang dengue virus, kaginali nga matapikan ka, panibag-o na naman nga problema. Action firing line. Ay, check talang na karon kag ti may sa official diri ho nga nagkakas na sa probinsya matapos ka nag-absent without official leave. No? Mga detalye na kung balikan talang with Action Marlon Hinovia. Action firing line. Sa Bacolod City Hall nga balita, Mascara Coliseum, plano nga islan nga trade center o convention center. Mayor-elect Benitez nag-ocular inspection sa lugar. Action firing line. Dalan sa reclamation area ginaduso nga hingadlan nga Simplicio A. Palangka Avenue. Action firing line. Dira sa kilid bala no sang Pope John Paul II Tower. I-check na lang na karon ng detalye sina with Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Kay importante ini nga mga update no para sa aton nga mga ka-action. Amo na so para pila ka madalag ko nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad. May report pa kay nato na batian ko. May isa ka pulis ang ginreklamo sa empleyado niya nga nangastigo ho. Action firing line. Di galing may proper venue manaan hulaton tangang proseso matapos hatagan ta sang tiempo nga maka-eksplikar tong pulis kay una bes hindi lang ni kuno una nga kaso nga na-record kagi man ni-suspend nga pulis with the same case o kasubong man nga reklamo. Action firing line. Pagkaroon naton sinagagambilog nga detalye bantayan sa paday na pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Alas 7:14 na. Daw kainag ginmuno ko sa inyo kay Ariho, ang publiko basi balakon ma-misinterpret nila kag basi kon pagkabati nila nga ang curfew sang Bacolod ginkakas na pagi sa Executive Order number 25 ni Mayor Bing Lunadia masigi na kamo kag pinagusto na layaw no kag bisan gabi na sige kwanili ni butay kay tiway naman dinakpanay curfew violation mo. Action firing line. Isiling ko magsubra na ni ang kumpiyansa sa publiko kag basi way tangin na pangayo ho puli ha siling ko COVID-19 daw nagamat-amat nagiman tunaw tani nga problema ni pero siling ko basi kon may another problem nga dalon ini bala no para di sa sulad sa Bacolod. Action firing line. Ang mga operators sang transport sectors o kung ang mga jeepney operators ng taxi siling ko basi magpasaka naman ni sila sang renta. Pero nano ang advisory sini ni Vice Mayor Elcid Familiaran right after sa sining timando na sang alkalde kakas ng curfew. Online sa firing line. Anong panugyan diri mga ka-aksyon and joining us tonight is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, may gabi sa imo. May gabi action art, may gabi sa atong direction. Sir, unahon ko lang ni Ana yung parte bala sa ordinance nga ako na executive order ni Mayor ginpagwa. Now nga nagadula na sang curfew, anong imo panugyan sa public kay siling ko basi magpinagusto na ni sila laday? Well, ang issue once ni Mayor sang lifting sang curfew na base sa atong daily case analysis no nga sa diin mayo na gid kadamo gid basis action art nga wala na kita kaso kalabanan isa iwa and kalabanan asymptomatic in fact ang aton gani nga one hospital command din dissolve na no so kana subong sa 911 so only that nga ti-checkto ng imo, hindi lang tagyapon mag-salvage. Ang lifting ng curfew, ang main purpose is na ang ekonomiya tam amat-amat buhi, no? Kaya may mga para kita pumuluyo nga ang ila pang buhian or negosyo nila gabi. So, para mag-circular ang kwarta, as imo gin-mention, mga taxi operators naton, drivers naton,
Mhm. mga kabiyahe na basta mag-aga ang aton frontliners nga ga-duty kung ikagaon. May sakyan na. May sakyan na, hindi Mhm. na magpasugat. Only that nga action art halong good na. Okay. Mhm. Kag siling ko gani bisan nga pinagusto na kamo da why naman curfew, kinanglan guro kwa nanay medyo halong gid kay kita na lang disiplina na kaugalingon ta. Correct action art. Hindi sa magsalig kay ang COVID ara pa. Aha. Anyway, kumo nga klaro na gid man na naging kakaso ni Mayor no kag ang sa local IATF dato niya ang setup yara pagid man gyapon vice. Yan ara pa until magpungko ang bakong Okay. administrasyon. Mhm. Ang aton nga sa base center kada ang aton nga hara gyapon hasta 3 PM. Okay. Sige tagyapon pang swab dira sige kada konsulta. Mhm. Pero atong ginactivate naton gintukod na singunang grupo nanday Sir Taba Jolinggo ang task force disiplina why pa na ma-dissolve para man nagyapon sila sir. Ara gyapon pero why na function kay wala naman siyang discipline no kay may daw more or less ko na tayo no Yun normal na kita tuod eh. Oo. Why naman kaso gid. So medyo halok na ang aton ka gawin. Mhm. Yes sir. So kabay pa no nga why na ni siyang problema sa nabilin mga masubra isa ka bulan antes nga magsulod ang bag-o nga administration and at the same time ikaw ya continuation dira sa SP hopefully nga sige-sige na ni. By the way, kuanta lang ka reaction vice officially na proklamar ng duha ka mga matagas nga leader naton sa pungsod this afternoon. Anong expectation mo vice? Well, ang aton expectations is that nga ang atubangon nila problema action art ari kita gyapon sa health and economic crisis no. Mhm. Ang utang siyang aton nasyon daw 12 trillion Okay. and that according sa news 90% na siyang budget sa national government na gasto na or na-download na sa mga respective departments. Mhm. So, isa ini ka pagtilaw, mga challenges sa aton presidente nga for me dapat naton opdan. Mhm. No, ang attitude ka ang aton span of ang ano bala kalipot siyang aton ano ni what do you call this kalipot siyang aton kwanta bala ang aton hindi ta kasaho nga gusto tara dayon. Aha, ha. Oh, so tuon kita nga mag-cooperar kag kulat siyang programa sa gobyerno nga maglabot sa aton. Kag kwanta bala stop tang pag crab mentality mo pagbutong panahog siyang nagapungko no. Aha. Action Aha. Yes. And of course, diri sa aton lokaliya, although may mga it is a democratic right sa kampo ni Mayor Bing no nga mag-file sang ilas ning nga protest, but somehow ikaw pwede ka gidiyagihapon makatrabaho while pending sa sining legal nga mga ginhimo no sang kampo ni Mayor Bing. Comes June 30, willing ka man niya mag-trabaho gyapon sige-sige dira within a set of officials. Correct action art and even ang akon mga kaupdanan ang priority program siyang mabulos ng administrasyon kumpara sa pamuluyo ting optan ka na kuligan ka na sa gobyerno. Aha, aha. Kalaruhon ko, Vice, part ka sang nag-file sini, sang protest?
Kamagyan Aksyonan. Siling ko part ka sang ano man ang pag-file sa protest, election protest, kabahin ka diri personally. Wala ko. Wala kaya. Wala gid action art. Only that ngati pag fresh ko na lang kita nakabalo. Okay. Sige, at least mayo naklaruhan ng publiko. Vice, salamat gid sa time and maayong gabi sa imo liwat. Yes, thank you man action art. More powers program nito. Alam din. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Amo na ang latest so partiya sa pagkakasining curfew, amo naman ning balantayan sa pulis, dapat libot-libot giguro mga sirs, no? Kay di kabalo ka ang mga tawo daw binuyan storel mo. Daw binuyan storel karon ni Blas na Action Night Patrol kay pwede ni ma-check kon kay ang effectivity sini aksyonan kundi ko magsala daw immediate kuan mo implementation. Pagkatapos nga release ini nga information, if ang effectivity niya outright ti karon sa gabi ho pinagusto na ni sila ka lumbayag pro Aksyon Firing Line. na linagaw pa ini mo nga hindi magwanta ni nightlife sa Bacolod buhi ni damo naman ning magranda di kun gabi ang aton lang panugyan halong gi kamo gihapon ha. Aksyon Firing Line. Kay mabudlay ko madulom, no? Way labot sina kun way ka nagahalong. Amo ni nga panyempo nga dapat hindi kidanay sa gihapon magatag sang kumpiyansa. Aksyon Firing Line. Hindi gid magpinagusto, no? Maghalong gid. Hindi lang sa anuman nga mga insidente nga posible magaluntad sa lamok halong man ha. Aksyon Firing Line. Kaya hindi subong hindi man mabangbang porti man ang mga cases sa province kag diri sa sudad sa Bacolod. Aksyon Firing Asto Line. sa pagsulod sa bago nang kung pagproklamar na sang duha ka mga opisyal sang pungsod Pilipinas. Siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, siling ti amo na ni, no? Actually ang pagsulod ni President-elect Bongbong Marcos Jr. sa iya sining pwesto palangakuan bilang Pangulo sa pungsod Pilipinas. Kulang taon mo gani hindi ka di dapat yung ma-enjoy ka lang mo kay ang problema nga lulukduhon mo number one iimo ni atubangon ang utang karon nga ginatubang sa pungsod kung paano ina mahatagan sang nagakaigo nga pag-akto. Aksyon Firing Line. Paano ina mabayaran, paano ina mapanubo. Ang pagserbisyo hindi ini mahapos. Hindi ina lahog-lahog nga commitment sang isa ka individual. No, kay ang pagserbisyo mo sa totoo lang hindi ni mabayaran pila pa kalibo ang imo sinasweldohon kon presidente ka. Aksyon Firing Line. No, kay ang libog sambilog nga pungsod Pilipinas imo na siya tubangon during calamities, during emergencies, tanan nga problema sa imo isukot kung hinali nga may magluntad. Aksyon Firing Line. Panibag-o ini nga hangkat para iya sa kay President-elect Bongbong Marcos, no, kag sa iya Vice Presidente, pero klaro lang diriya sa Vice Presidente niya nga si Sara Duterte Carpio, siya na ang ginapabot na gid do piho na niya nga siya magapungko bilang tiglikom sang Department of Education. Aksyon Firing Line. Kabay pa kunta ni ngati pagpungko sa mga pangulo kung sino man da ako niya respect, no? Respetuhon ta ang nangintingog sa mayoriya nga mga Pilipinon. Ang mga programa ang ginapatuman basta sa kayuhan sa publiko, suportahan naton nga mga tawo. Hindi ta pagpaminsaron nga ti ina siya pinklawan, ina siya kung ano man kulorya, kaya mga term ginagamit actually social media gido. Ginalagi hapon ka pang lampaso mga pinklawan, halagi hapon ka binalbalanay bisan sa social media. Ti siling ko hindi na makapaayo sa aton pungsod because at the end of the day, dapat paminsaron sa mga leader taning ang inbutang dira sa pwesto ano man ang kulor niya and political aggravation during the election, after sa pagdaog mo, dapat hindi ka lang presidente sang imo
tribo. Action firing line. Paribla di sa aton sa Bacolod. Although nga may ara sa pending election protest, pero kung hindi na ma-resolve pa, ti mapungko gidya no? Si Mayor-elect Albi Benitez comes June 30. Ti kabay patani, nga dulaon na tong putian kag pulahan. No kay pag-abot siyang tiyempo, ang pagtawag sa imo, Mayor kaya sa Bacolod, hindi kay Mayor sa putian o kung Mayor sa pulahan, correct? Action firing line. Galing kay kabalo ka manamit ining politika, no? Mananam ining politika mo. Anong manami sa politika man? Nga ginaagawan gid, ti amo na siya nga maabot ang tiyempo nga bisan tapos ng eleksyon, supposedly ang calling dira or ang calling nga ang panawagan tani naton sa mga lideresta, tulaon na ng pamulitika, may tiyempo gina, no? May oras gina after 3 years election naman liwat. Action firing line. Tingaling kay, ay, hindi ka madula, no? Ang iban ginakulbaan na gani, siling nga, tapos kidwadan kita ni Papay kay kambyo na administrasyon. Action firing line. Amo na so far, ano mga sitwasyon, and hopefully, mabatian ta na ang pilag ka mga opisyal na nga mga statement, although, officially magapungko si President-elect BBM sa palabuton nga Hunyo 30, piho na niya, no, Negros Occidental, abitsi karon ta karon kay Vice Mayor Jeffrey Ferrer, Vice Governor Jeffrey Ferrer, kay ti isa ni sila sang nagbulig sa siningat tandem, and after sini, kabay patani mapabalik kadi, no, sa Negros Occidental ka Bacolod, si President BBM kag Vice President Sara, and then ang mga promisa nila, no, ano mga program, and hopefully mangin isa ang Negros Occidental and Bacolod City nga malakip sa prioridad sa mga programa nga hatagan sang national government sang atensyon kag pondo. Action firing line. Amo na, no? Akon gid nga personal yang ginapaabot ang mga eleksyon to, ang mga aligasyon sang dinayaay, sa tutuod lang, intuan yung amo para magdamo, pero sa tutuod lang, abi, mauya ka mo sa kaugalingon, yung tindog ka mo sa espiyo ka mag-atubang bla, dason pamangkutang kaugalingon mo sa tubang sa espiyo, kung gindayaan ako sang kontra ko, ako bala, sang chimpo eleksyon, nangin sincero, gig ko, ay man ko nang daya. Kay subong yan, tutuod sina, sang chimpo eleksyon, basi kun pirdi lang gurong stratiya ko sang sa stratiya, ya o kun, namo giman guro kwartang kontra ko sang sakon. Action firing line. Kay kung kaysa ng issues ang vote buying do kaklaro naman, no nga may ara gid man kuno tagtaganay, kay namo mag-istorya nga tinagtaganay. Tigaling kung paano mo i-prove nga may ara gid man sa massive vote buying, ibilin ta lang na sa mga eksperto kay hindi man tabugado nga makahambal nga mayamog man nga sitwasyon. Total may protesta naman kag may mga reklamo naman, ulaton tang due process na no, may ara naman ang mga eksperto legal nga dira sa proper venue nila istoryahan kag debatihan Action firing line. Ti subong ho si may President-elect Bongbong Marcos nagahambal siya galing kay basi recorded ina kay nano ang mangin palayag diri sang agin proklamar na nga Pangulo sang Pilipinas. Ano ang magkayuan nga dapat nato ekspektaron diri sa Negros Occidental na amo na ya kag Bacolod City, mga programa kag proyekto nga at least hindi makita bala mabilin sa tabtaban, no, nga kita diri out of so many places in Negros in Region 6, tani hindi man maulihi ang Negros Occidental kag Bacolod City. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion is brought to you by Multivitamins Enervon. More immune. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. May gabilan dras tanan nga nagatutok kay paring Sindoy Ransi karon na lang na parea. No, ang iban pagid nga maminsahe parang nga mahatagan taman tiyempo. Action Firing Line. Damo na sa mga Pinoy, mga Bacolodnon kag Negrosanon nga nag-expect nga ginpromesa ni President-elect BBM, no? Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matagan na ini sang nagakaigo ang katumanan nano ini. Luwas sa sining BBM stimulus bill. Ari ang bill nga kung ginaproponer nga ginapropose nga kasuguan sa ulihi ti amo ni siya magkahatag kuno sa small, medium nga mga micro nga mga businesses no ang BBM stimulus bill. Pero ang kalabanan diri naga-expect gid nga by June 30 pag-umpisa gid sang pagpungko no ni President-elect BBM amo ang pagnubo sa presyo sang mga balaklon. Action Firing Line. Kay ti ginapromesa kag ang iyato nga hambal nga tingwaan gid nga maganubo ang presyo sang bugas. Ti hindi lang bugas ni kundi ang mga balaklon sa merkado amo ni gina-expect naton nga maganubo gid sa bag-o no nga magapungko bilang Pangulo
Sampung Sud Pilipinas comes June 30. Action firing line. Kang madamo pa, no, nga mga expectation as part sa maging promesa sa kampanya ni President-elect BBM. Online sa firing line. Ang isa pa gid nga gusto ko ni kuwaon kay Sir Frank Carbonho kaging kakasa ni Mayor Bing ang ordinansa sa Bacolod sa curfew kung anong aga-expect bala sila nga mabuhi ng nightlife kag night business sa Bacolod City. Sir Frank, how are you? Good evening. No, Art mayang gabi. Go ahead, yes. Unahon ko lang anay reaksyon sa inyong hanay kay tiging kakas na ang curfew sa Bacolod City. May dakong paglantaw kag expectation nyo ang night business makasipa na ni, makasigi-sigi na ni, makarecover na ni ayan, Sir Frank? Ang ginahambal mo na nga linggakas ang curfew inang 10 to 4, no? Na curfew. Yes, sir. Alas 6. So in short, diretso na. Makalagaw. Bilog na 24 hours. Yes, sir. Art, ang negosyo, ang business, 30% sina night business namon, no? 30%. Tidak po ng 30%. Okay. Ang 70% halin sa aga, ista na maghapon. But the night business, ga-contribute na sa 30%. Now, kung madugangan nila the whole, gabi, balaan mo ang gabi nga negosyo, high value na. No? Ilim mo na, mahal. Kabalo ka man, no? Correct. Ang servisa, ang snack, mahal na da. Oo, kasi magabayad ka man siyang overtime ka siyang imo special rate yung mga kuhan mo na. So, ang 30% na mo na subong, magahimo na siya another 10. Naku na sa amon subong, especially nga kadutay sa amon bintahanay kay ang tao, kulang pa ang ila nga purchasing power o buying power. Why pagid? Si additional nga business hours welcome din na namon. Biskan 10% lang na. Okay. Every centavo, hindi na ni peso ginasling accounts ha. Every centavo counts ni sining nga chimpo mo. Okay. So welcome daw lipay kami at least ang mga night business ta kabalo ka man sina no. Mahal na siya kay basta gabi gani alcohol na. Ang dutay-dutay nga pagkaon. Okay. Very much welcome gina ang Quantigabay pa. Si Governor Bong will also ilip ang curfew kaya daw nagpabati-bati nito siya nga daw i-lift man ang curfew sa the whole province. So. Actually nga, baligov last time pag-interview ko, i-konsulta niya pa kuno ang kwan ang mga mayors man, kaya depende kuno sa LGU, itugyan niya kung may mga LGU pa nga luyag nila may curfew, gyapon ti personal choice na nila kag sa recommendation maguro sa mga opisyales ng banwa or syudad, depende sa ilan iya kuno, Sir Frank? Tungod na siya sang inanglan ang 2 doses kag ang first nga booster, tinguan gid nila nga madabot gid nila 70-80%. Okay. Kiniara pa nga area sa Negros no alert level 2 pas lagani, wipe 1. Gani? So that's why ang mayor kung luyag nila niya magkuha man ng curfew nila, kasi doon nila ang 2 ka doses kag ang discount first lang anay nga booster para maka-alert level 1 ang curfew pwede na. Makuha siguro. That's why si Mayor Bing nga ginkuha ang curfew kay daw alert level 1 kag daw taas ng iya nga kuan, no? Ang 2 doses may kag even ang first booster daw damo na gid sa Bacolod. Yes. So, ga-expect kita no nga ang inyo sining ginalauman tani matabo na siya nga makaamat-amat kita recover, especially ang ekonomiya diri sa Bacolod City. Balaan mo, Art, ang aton dako nga problema is kakulang sang obra, hindi sweldo. Ako na. Every additional hours nga hatag sa amon negosyo, meaning madako binta namon. Balo ko sino gasweldo sa ang amon empleyado, hindi kami ha. Ang customer na namon. Correct. Kita yaton nga negosyante, gabutang man ta kapital, hindi ta man na pwede ang sweldo ta ang atong kapital, sweldo ta sa empleyado ta. Ang ato na
binta na may ginansya, ang part sa ginansya balik sa kapital, ang part amo nang Sweldo. pa sa ibang banto. Oo. Aha. So kung gadamo ang aton gadako, gadlawig atong business hours, gadako matong binta, gadako man ang aton nga ginansya, so pwede man kita kadugang naman tao. Hindi makasarang-sarang ta magbayad man mo kay gadako man ang aton nga ginansya. Gani. Singanon sila ang punta sila. Aha. So in short, it will create more jobs. So in short, madugang ta, siya naman ka tao para nga maka-3 shifting kita. No? Oo. Makadalagan kita instead of just 8 hours, madalagan kita mga doble 16 hours, no? Na negosyo. Yes. Dako-dako na matamat na nabuli mga kwan para makadamo sang trabaho mga kwandugan. Correct. Now, anong reaksyon ninyo, no? Kag expectation man kay, although nga the last time do nakapamangkot naman ko ni Simo, but with the recent nung madasig abing pag-inisipay sa boto, at least ang canvassing, today na proklamar na ang President-elect nga si BBM, kag ang Vice Presidente nga si Sara Duterte Carpio. Ano ang mga ginalantaw ninyo comes June 30 na gid kay at least may mga promisa to siya, especially pag nubo sa mga presyo siling ko basi isa man nga matalakay balakag pagi sa inyo grupo sa PCCI sa Manila to makadiscuss sa kung sino man nga economic development nga mga officials dito nga magmangin kabahin sa gabinete isang President-elect nga si Marcos. Parang makabulig man sa inyo, especially yung BBM stimulus bill nga ginaplano ni Sir Frank? Una-una, gid, tugod bala nga si Mr. Marcos, no? Bongbong Marcos, why siya ga-intra sa debate. Kung mag-rally siya, why man siya gabutang sang iyang plataforma di gobyerno. Puro lang siya unity pagkakaisa lang ang amo lang to isang nabatian namon nga imo niya 20 pesos kunong bugas per kilo. So that's why daw why gid kami expectation subong so ang amon ginabuhat subong balay kami sang amon na lang nga economic agenda nga ihatag namon sa magpungko na siya sa Hulyo 1 kag sa mga economic advisor siya man and everything. Hindi daw ka-happy gani sa amon nga daw na-mention isa to si Balisacan Arsenio. Mayo na, sang timpoy na. Very good gina siya nga neda. Si Ben Lagos mayo mga isang labor na secretary. Those are the two nga tao nga na-mention niya. They're happy kami. Daw mga competent na mga tao. Kung tanaw kung imo pa bala hamal the best and the brightest. Ika pa'y pangabatuno nila na, so that na mati, so ka-happy sa mo ng duwa katao na subungan na mention niya. Okay. Ang DOF pa, ang way kami, no? Balaan, kung sino ipulo siya sa kay Juan. Tani, kung ma-retain niya si Sunny Dominguez, nami pagid. You know, ang isa ka, bawi sa kay Mr. Duterte, President Duterte, ang iya economic din, no? Oo. Maayo nga, please, wag kita na tamaan gibla kay ang ni panawag, ang aton nga kinahanglanon nga kwarta para sa pag-away sa COVID na providean tungod kay maayo pagpadalagan ta sang economic ta. Oo. Igabay pa. Kung hindi makaretain si Sunny Dominguez, makakuha siya nga daw pareho man ka alam kag kapisan kay Sunny Dominguez. Very important na sila. Mga tao. Pero sa inyo ginplastar, nga ginhimo niyo abi nga do amo niya ang luyag niyo tani nga mapatuman kag ina ipadala dito nga proposal ninyo sa economic managers ni President-elect Marcos. Na-plastar man dira sir ang parte sa mga that include sa mga taxation nga ginapatuman sa gobyerno kung ano paglantaw niyo especially ang train law? Bimo ang sa taxes na sang positive nga result sang iya administration nito terrorist. No, mga tax reforms ito, no? Oo. Ang create nga tax to, mayo gito siya.
nag-tax, no? Natong ang 250,000 di na taxable and everything. Oo, kag ang panto taxes na way matax tan everything. So may resulta, that's why nga ang aton nga credit rating sa guwa sang Pilipinas mataas. That's why nga nakahulam ta, no, kwarta para nga mag-away sang COVID. Kung kunway ta to kahulam ba, Diyos ko, subong siguro ba siga alert level 3 or 4 pa ta. Kaya galing kay na gastusan maayo, kung balik kita sa alert level 1 subong. Galing naman na subong ang dason nga administration, bis na solbar ng COVID, ang dason naman niya is ano naman ang pagbayad sa ginutang eh. Correct. Sunod lang. So nga chinkok kung nan maaway ng COVID eh. Kasi subong niya nga away tayo. Ano naman pagsalbar sa utang ta. Sir Frank, isa na lang namuno kay ina ni Sir Winnie Sancho. Do may meeting sa RTWPB liwat-was. Representative niyo gapon ang mag-attend dito kung may ara kamoy invitation sa MBCCI in particular. Amo ganing among ginalibugan kay Sling namon. Kami ang nag-appeal ang amon nga representante to daw hindi siya able na magkuan depensa kag mag-articulate. Kung wala kami ginapatawag, no, munang nawori namon. Sinagis mo siguro ang members ng board to nagsakit man ulo nila. Kay ang tanan halos bilog ng Pilipinas, aragla ang Manila 33 pesos, ang Cebu 31 pesos, may Maropa 35 pesos. Kagamay lang niya pala, tag 6-7%. Ang ato niya 35%. Abi mo Art, mahal pa kita subong sa Region 7, no? Sa Cebu. Ang Cebu na yang mga negosyante ay times 4 times 5 na yang binta kumpara sa ato niya. Okay. Intimos ng katuya, sila na, balo ka man kuro na kadtuwan Cebu. Ako na 13 at yung negosyo, 13 at yung mga may manufacturing, ila trading. Cebu ya, kuha na mo, hub na siyang bilog na kuhan, Visayas, kag Mindanao, na sa Cebu. May international airport, international nga port. Ato na to tanan. Sintimos na yung bintata diya. Times, siguro, times 5, taba si times 7, times 8. Ako na to kayo. Pero 31 pesos lang niya ang ila increase. Itaya, sinto, kadlaw kami ganito. Ito na ano man. Nano ay hanang ginbasiya nila sinima. Nanong guidelines. That's why, ang sunod namon sa pangitamon, what are the guidelines para sa wage nga setting bala, na function sa board? Basi kinanglan na ni i-revise ang guidelines, way na bala gitugma sa present nga sitwasyon na. Daw kalayo niya sa nga aton, oo. No? Pero abi mo, may huring-huring bala, Sir Frank, no, sa nasyonal. Nga may plano nga ang masunod, no, nga uyat sang doli, do may plano sila sa nasyonal, nga dulaon ko ng regional wage board. Ano paglantaw mo sini? Hindi. Gusto ni ang regional wage board. Hindi mo ni man-legislate. Nga bilog nga Pilipinas, isa lang ma-decide, no? Hindi budlay kayo. Nga, pero na ko kinagamo pa tao pero ang proseso daw hindi amo daw sala ang pagkuan. Ang pagproseso daw hindi na-capture ang tuod nga kinanglanon sang kuan ang aton nga workers or employees versus naman sa ang kapasidad sa employers to pay. Balan mo, hindi mo mapakulo ang tanan nga kinanglanon sa ang employees. Sa employer, hindi na sarangan. Partly yan sa gobyerno. That's why may PhilHealth ka, no? Para kung masakit ka, gaamot lang kita da. That's why may SSS ka man, ka makaulam ka da, no? Okay. Kung mag-retire ka. Oo, kung daw lain ang sitwasyon, nagatag man ng gobyerno subsidy, hindi pala. Hindi makulo mo. Siyang kimpo sang COVID, kaya hindi makulutanan sang employers ang kinanglanon, kaya way magbinta, gobyerno man itong subsidize, di ba? Local kag national. So, ang sweldo or ang kinanglanon, no,
sang aton nga sa adlaw-adlaw ng kinanglanon sang aton to hindi na masarangan kung employer lang. Partly ang subsidized na gobyerno. Hindi ka bayad mo na sila income tax mo ang Yes, mga empleyado mo. Pagkada bakal mo, kabalo ka, ba't na yun? Bayad ka na yun. Correct. Ha? Pagkada, Correct. Hindi mo, gamay mo lang ko sir, why kuya gabay tax pesos, kada giyo mo da, ba't? 12%. Yes. Kung gagmay kang negosyante, 3%, ginapas on mo na gyapon sang kumit sa imong 3% yung nga percentage tax. Bayad ka na giyo kita. Kasi ang gobyerno subsidize man. Galing Dito kati. daw kakadlaw kami, kaya daw ang Aton Wage Board, uyag nila ang magagmay nga negosyante, among pakuluhon nila ng economic recovery ta. Sintojes yan kagmaya. Mga karinderya. Sintojes siling nila daw among masubsidize kuno sa aton economic recovery. Atong yung mga negante nga mga negosyante, nga tunga lang inyo ya. Wow. daw nagbaliskad, no? Pero ano expectation? Galing inyo appeal niya galing niya sir. Dito niya sa National Wage Board Council italakayon mo no i-resolve sa komisyon. Komisyon gali? Sa komisyon. Kay Quasi Judicial to sila na ma-studio to kung anong desisyon nila. Okay. Pero galing ko samtang pending ng inyo appeal pag abot sa kunyo 5 ni obligar ka mo ya sunod may mga relief pa man ang aton nga kwan nga laye labor laws may mga relief ang nga kwan siya nga giamahatag sa employers nga hindi kasarang no may ara distress kwan like exemption kwan sang pandemic ni kuni kadamo man sang na kwan may compressed work days man no may rotation damo man. Sige. Sa kon natawo ka na to sa Asian crisis, may ato man to nga mga relief. Ato ka na, may buot-buot ka na sa to, Asian crisis. May damo man to relief ang Asian crisis. Meaning, basta mag-istorya lang ang union o ang mga empleyado, it could make sang ila man yang sistema nga buhi ang kumpanya kag sige man sila sweldo, no? Allowed mo na sila. Kaya importante nga hindi madula ang pila obra mo. Nga sige gyapon sweldo. Partly na tiya bagahon lang na sang kwan. Ang gobyerno naman. Sige. So hulaton ta lang niya kung ma-set up gid ang mga full members ng cabinet sang amo gani sling mo nga ma-meetings lang, nag-emergency meetings lang kay daw siguro nagilo ang konsensya nila siguro ba nagiyo man lang nga top tuon mo top ang kita yaw Manila nga 33 pesos si Cebu lagi din nga Cebu lapit sa atong ganay porte na ya kamang granon 31 pesos siguro man daw na may cargo di konsensya man guro nga nag-attack nayo man nya region pa niya kang pwede naman nila base ma-amen kabay pa sige so Sir Frank salamat gid sa time good night sa imo sige Art thank you kag good night also Action Firing Line kay mabuhi na ning nightlife ang mga businesses kabay pa pati remedyo general ni makabenepisyo parti sa pagkakas na sang curfew kag iban pagid nga mga kaihuan nga madalas sa pagkakas sang curfew diri sa Bacolod City. Action Firing Line. Sa province way pa kita kay balo since may ara pa sang consultation nga himuon o pag-meeting pagsapol si Governor Lacson sa tanan nga mga mayors sa mga banwa kag syudad. Now, ti atong promesa ni President-elect BBM kabay pa nga ina sa first 100 days sang iya pagpungko, pagbarato sa presyo sa bugas kag iban pa kabay pa ina amat-amat na nga mabatyagan sang pumuluyo para nga at least may ara man sang maayo nga madulot sa aton may ara sang kayuhan nga maangkon kag benepisyo hindi lamang ang mga supporters nga nagboto kay BBM kundi sa bilog nga mga pumuluyong
Pilipinon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. So na firing line may gabi dira gali kay Ted Neri. Ibon voice chair nga gamonitor. Salamat gid sa inyo ha. Araman si Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente kag Jeffrey Arcoyo. Joseph Pacifico, thank you man ha. Ang iban dugay-dugay naman migo ko Robert Clemen kag sa mga taga Purok KBS sa barangay Sumag, thank you gid sa inyo sining nga pag-monitor kag diding alohamiento. Action Firing Line. Ayos ang iban nga mga mensahe nyo pakarunan ta ina kay damo pa kita nabilin ho may report pa si Action Marlon Hinovia kag Action Dale Salazar kay ina gali may face-to-face session ang sangguniang panlunsod diri sa Bacolod City. I-check talag na no kay ang mga signifikante nga talakay nila no gintalakay nilang
mga nangin kabahin sang ila sining nga regular nga sesyon, mga agenda nila kaina. Action Firing Line. Dili nakita sa report with Action Marlon Hinovia. Mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pagbuhasan ko lang ni si Mayor Nadi Arceo de Rasaynigaran, kay actually daw sila ang focus sumungi. Daw dra nagka sentro ang atensyon sang Provincial Health Office kon parte sa dengue, no? Parte sa dengue case ang paghahambalan. Damo na to may maginpadala ng Provincial Health Office dito sila lugar sa Inigaran. Luyag ta mabatian man ko ng mga strategy kag plano iya sang administrasyon subong, no? Kay kabalo ka kabudlay, dengue lang ni pero kung natagan mo ni kumpiyansa basi dira ka madisgrasya. Action Firing Line. Pero antes na diri kita na Capital Report. mga update kag mga report na gikan sa Provincial Capital. Let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi please come in. Sunod ng balita sa Kapitulo nahon ko ni ang pagpamalo ni Governor Bong Lacson sa taran-taran nga mga empleyado sa nagalain nga mga departamento sang gobyerno provincial nga sa unang Biyernes sa bulan sang Hunyo ay mabalik na ang 5-day work week. O silingon sa di, mabalik na sa normal ang obra sa tarang-tarang nga mga empleyado. Kag dula una ang work from home nga gin-implementar umpisa sang nagligad pa nga tuig 2020. Ang purpose sa Action Art magluwas abi sa pagnubo na gidman sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Mayara sang ginalagas sa Action Art nga deadline. Ang provincial government deadline nili sa gin papanaog nga circular sang Commission on Audit o kon COA nga dapat magpatagayon Action Art sang inventaryo, no? Inventaryo sa property, plant and equipments. Ang ginatawag nga PPE. Ining COA circular ni gin padala Action Art ni hindi lamang sa provincial government sa Negros Occidental kundi sa tanan-tanan ng mga LGUs sa Bogos nga pungsod. So may 3 ka bulan lang ginhatag nga deadline ang COA para nga matapos-tapos ining pag-inventaryo Action Art. Ihambal kay na ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kung aragi hapon ang provincial government sa 4-day work week basi kung di malabot ang deadline. Kaya banti, mag 4-day work week kung Biyernes ang mga empleyado way trabaho, kung may hiling agawon nga trabaho sa ilalang sini tagsa ka mga puloy-an, no? So muli parang mapadasig man ang process na sang iling agawon nga mga papeles dira sa may provincial capital. Pamatian taon na si Atty. Diaz angot sari. Starting June, ang capital employees will return to 5-day work week. Ang aton nga Friday nga work from home will be stopped already effective June. We are also trying to do this para mag-normalize na ang aton nga workforce and to expedite isang tanang mga processes. Of course, we are also complying with the COA circular 2020-006 that requires us to conduct a one-time cleansing of our properties, plants, and equipment na inventory that is owned by the province of Negros Occidental. So it's a 3-month deadline that's given to us as well as to all LGUs throughout the country, and we can do it if we return to the 5-day work week. Kung 4-day work week nang mag-work from home on Fridays, we cannot meet the deadline that is set to us by COA. Bulan sa Agosto tuwing 2020 sang ginasugdan ang implementasyon sang 4-day work week arrangement bilang tikang parang mapaganagan na
ang pagdamo sa COVID-19 cases, partikular sa mga empleyado sang Kapitolyo. At least, kung may ginadalian kayo process ng documents mas madasig na. Correct, kay may Operan Action Art mo open ng mga opisina sa Capitol bisan Friday. No, lawig-lawig man kung basihan taho. August 2020. Tisubong 2022 na kita. Gabi, no? Lawig. Samtang ara ang COVID-19 nag-ragasa 4-day work week. Nagpabilin ng Action Art. Why choice kay kundi mag 4-day work week basi kung nagka-problema patay ng Action Art ato sa mga provincial government. Saluan ko lang bala kay na medyo may subok man ng news ang anunsyo kay na ni Diaz, no? Sa isa man sang nagaserbe pinakamadugay nga empleyado kag department head dara sa may provincial capital in the person of Dr. Maria Lina Sanugal. 31 years na Action Art si Ma'am Sanugal mo nga nagaserbisyo sa gobyerno, no? In line ini sa problema nga nagpatunga Action Art kay Sanugal kag sa provincial government kung naduluban mo ang ginkamunuan sini ang natala na Action Art nga pag-retire ni Sanugal this coming October 2022 ma-retire na ni Sabo. Sa November 15 pa lang 2021 nagpabalo ni Action Art kay Governor Bong Lacson pagi sa kay Atty. Diaz nga siya kag pila ka mga personnel sa nga Provincial Planning and Development Office natala na nga magretiro. Normal lang nga kung harakas gobyerno may pila ka mga benepisyo kang nga dapat na Action Art nga patunon. So nag-ayo ni si Sanugal nga kung pwede painan sang pundo halin sa 2022 budget ang iya sa nga terminal leave benefits, no? Ang provincial government hambal ni Atty. Diaz temprano pa Action Art nag-asikaso sang ginatawag nga transisyon. Kay hindi man loy ang provincial government nga hulaton pa ang bulan sa October antes maasikasuhon kung sino ang pwede nga ibulos kay Sanugal Action Art. So ginhimo nga gin-transfer sa Sanugal gintagaan sa assignment transfer anay dara sa may governor's office galing sa natabo in Action Art ara sa period sang election banning bla. Amo na nga medyo nagreklamo diri si Sanugal Action Art. No? May election banning mo. Si Governor Bong Lacson nangayo sang exemption, nangayo man sang advice sa bahin sang COMELEC. Ang response to sang COMELEC ang ginhimo nga pag-transfer kay Sanugal makabig nga legal. Galing kay naglabot sa punto nga si Sanugal Action Art nagpasaka ni isang kaso, no? Una, April 1, 2022 ginpasaka ang kaso sa Civil Service Commission. April 5 ginpasaka naman ang kaso sa Commission on Election. Ang kaso ginaaligar pagsupak sa Omnibus Election Code. Ang kaso ginpasaka kontra kay Governor Bong Lacson kag kay Atty. Diaz Action Art. COMELEC Law Department ang ipasakaan gito sang kaso ni Sanugal Action Art. March 15 hambal ni Diaz si Sanugal why na ni mag-report sa iya sa nga duty o kung sa iya sa nga taratapan. Kung basihan naton ang Civil Service Law Action Art, ang isa ka empleyado sang gobyerno nga hindi mag-report straight 30 working days ang pwede nga ang i-considerar nga absent without official leave o kon awol. Kag dapat patungan sang penalidad nga
drop from the rules o kon separated from the service. Uy, di ano matabo sila sa iya nga balatonon nga kwan? Retirement ya? Kaya mo ng problema, Action Art, kay maapektuhan gid. No? Apektuhan gid kay manti, awol mo. Kung si Diaz Pamalonte, huwag na ni mag-report si Sanugal, dapat patungan sa ginatawag nga drop from the rules o kung kakason sa serbisyo sa simple Action Art Sugilanon. Tiyaman na natabugid, kahapon lamang ang order ni Governor Bong Lacson nga i-drop from the rules kining si Sanugal na bato na Action Art ni Diaz. May isa diri ka problema galing kay ang pila ka mga personnel sa nga PPDO hindi Action Art makaprocess sa ila sila nga payroll. Bangod kinahanglan Direction Art kuntani ang presensya kag perma ni Sanugal bilang head sang PPDO. So depende na Action Art kung anong pwede diri mahimo sa provincial government. Basta mo ng balita in papanaugan na sang termination kakasa serbisyo ini sa Sanugal bangod suno kay Diaz ang main offense amo ang awol. Yari si Attorney Diaz. By that executive order, she's deemed to have been terminated by awol, no? Absence without leave. We have proof nga iya gadya gusto nga ipa-drop siya. Nga nag-text siya sa admin officer ya nga go on, nga submit lang kamo kay mapa-drop lang kuya. Tapos ngamba lang iya nga staff nga tani ma'am, hindi kami ka-process ang amon payroll kung wala ka. Para siya mo. So ginambal niya, IT, liwaton nyo gina Hindi gid siya nag-refuse siya despite several reminders. We have no other recourse, but muna. March 15, why na siya nag-report. Nakibot lang kami nga nagreklamo siya nga ginsaylo siya when it was already agreed with us. No? We hope tani nga there could have been a more peaceful and smooth solution sa sini nga natabo rather than maglambot pa sa amo sini. But then we are left with no other solution. Amo na Action Art buwas tegawaan tang makuha ang figures kamanti way kinaging palayag ni Diaz kung pila ang kanamoon sa mga PPDO personnel nga medyo na luapektuhan sa saring natabo kung pagproseso sa payroll nila ang paghahambalan. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo. Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kid Action Marlon Hinovia. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Alas 8:39. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Alpha Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi sinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kay tumakami ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. This time check is brought to you by B-Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B-Complex every day. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Emperador Coffee Brandy. Sarap, maka-feel good. Ang ningbahin ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik, Banat sa apat. This news sponsorship is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news sponsorship is brought to you by Emperador Coffee Brandy. Sarap, maka-feel good. This news sponsorship is brought to you by Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news sponsorship is brought to you by B-Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B-Complex every day. This news sponsorship is brought to you by Colt 45 Strong Beer. Lakas ng kapatiran. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Hingagawon ko lang ang report ni Aksyon Dale Salazar, no, sa nabilin nga maginutlo diri sa aton nga pagpangalagad si Mary Grace Eugenio Fermin. Gamonitor man maingkap ilang dra sa labat gida, no, sa pagtutok man kag pag-upod karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Ayos sige. May mga drug personalities naman, no? Nga nagkaladakpan. Galing hindi di sa ato na sa Cordillera balita sang DZRH ang aton counterpart dito sa Manila. Milyon ya kadalantaw mo sang basta balita party illegal drugs kalabanan sumong milyon kun hindi half million almost 1 million sobra pa kaning iba, no? Ay, under BBM administration, I don't know, no, kung ano ang iya sining nga mandato sa PIDEA. Gati ang PIDEA di dapat amo gidya ang magtutok sa sining nga kampanya mo
Philippine Drug Enforcement Agency. Lantawon ta na, no, kung ang campaign against illegal drugs, ano bala ang mangin kuandiri, mangin mandato o ipapanaog nga mando, no, sang masunod ika-17 ng Pangulo sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Ayos lang yado kung alang-alang signal ni action dahil kay waay na gid man kita tiyempo actually, no. May gabi lang dira may lang nga pag-monitor no sa Mayasinda Dulunan kuno ho, sa may Apurok Dulunan Hasinda Guba, Sentral Maaw, si Kurt Nathaniel De La Torre. Kurt Nathaniel De La Torre, may gabi da simo, may lang nga pag-monitor sa karon nga gabi. Salamat gid no sa inyo mga pagtutok. Amo na iya, no, halin sa primero blast na magtapos ara lang mo gyapon ga monitor dira. Action firing line. Thank you gid sa inyo sining nga pagsakdag, pagsuporta, consolation na mo kung nagaprograma kabla nga makita mo nga may aras ang nagatutok kag from sign on to sign off ang ila support, no, ti lipay man kita. Salamat gid sa inyo Ara man nagatutok karon nga gabi. Thank you man sa kay Joseph Pacifico, no, dira sa may Sitio Ambakan sa Enrique. O family ko no si Joel Jason Mike Kagrolan. Thank you gid si Milili Uligo, sir, may gabi. Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Manjo Arniho, may gabi dira, no. Salamat gid si Golda Villalon, Enriquita Kirante, salamat man. Jerry Hontiveros, sir, may gabi gid. Thank you gid for listening. Action firing line. Galing kang tiyempo ko gatibi na gid no? Gatibi na gid. Ang iban siguro karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa, no? Si Raymar Pantua. Good evening dira, no, kay Raymar Pantua. Thank you gid for listening. Action firing line. Why nakaugaling kita tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad, naging agaw pa si MGS Candido Hildori. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!